Balitang Bayan, Numero 1. Kagkaroon ang inyong news team. Sa mga nagapanguna ng mga Pangulong General sa mga balita lokal, mga apektado sa Bagyo Odette sa Negros Occidental ginbisitahan ni Presidente Duterte. Bugos nga probinsya sa Negros Occidental ginpaydalom sa state of calamity. Sa balita nasyonal, health expert nagpaandam sa posibleng paglatnas ng COVID-19 sa mga evacuation centers. Pilipinas na record ay katatlo kaso sa Omicron variant. Maayong aga Bacolod, maayong aga binugawahin sa Western Visayas. Karong adlaw Martes, Disyembre 21, 2021. Ang inyong news team, Aksyon, Dorel, Cabatu. Aksyon Boy Duran, ang mga balita lokal, pagkatapos lamang sa Babangon tayo. Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton siling Facebook page pagiya sa Aksyon Radio. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon! Yes, good morning na mga ka-aksyon. Welcome diri sa aton nga Aksyon Balitang Bayan Numero 1. Sumong is December 21. 4 days na lang, Pasko na kita mga ka-aksyon. 11 days na New Year na kita, tuig 2022. No? So, good morning dira sa aton nga mga naga-monitor sa Facebook. Share kita ha, para nga ang iba nato nga mga ka-aksyon po kadamo sa mga lugar subong nga perte ang kuan. Ang signal kabudlay, dyan ako bo. Ang akon nga internet, way man. Ang akon ng tanip lang mga ang PLDT bla. Kaya sa PLDT ng akon mo. Tani ko doon, sila kadasig, mag-utod mo sila kadasig, magbalik, no? Kahinay sa ila magbalik. Okay na siya, oo. Tani ko ano kadasig, mag-utod, man sa PLDT bla Sundors. Madali ka lang one day sa imo nga payment. Dugal mo, wag kumbaga, utdan ka na niya. Tani ko na sila kadasig, tani mong utod mo sila kadasig, magbalik bla ang ilang service. Gani man. Action boy nang subong adlaw, 'di ba may may oil price hike. Mayo kay gin-announce siya sang I think Petron bala mo? Petron or Uni Oil nga diri sa mga naigo bala sa bagyo. Wala sa price increase. Tirawon ta karon sa mga Tawon pa lang karon. Oo. Galing kay ako hindi ko pa maka-check mayos na kay Nakalipat ka. Why ko idea bla kung pila na bla ang presyohan na ako na bla. Daw hindi ko matandaan. Tanda sa diesel ya, sa diesel ya, way gasolina man ginabantayan. Hindi ko matandaan. Sige. Yeah. Good morning na dira. Kay Martin Aliling, mga aga. Dennis Richard Tibor Roma. Oy, Pres, mga aga. Aga pa si Pres, nagbugtaw ba? Tanay ta karon ha, mas hindi ka magpa-late. Kailangan kita karon sa mga EFC, we should start at 1 p.m. Action doors, no? 1 p.m. lagi, no? Later. Yes. 1 p.m. 1 p.m. get started kita, so don't be late. Don't be... Lain ko ako malate. Una out ko. Pero paano ko ma-out? Ayaw, ta section an. Nga 12:30, please. Ari ka na di. Kaya dapat atugig ka mo to. Dapat dapat wala sa may malate mga ka-EFC ha. Kaya ang malate, si Radan Perta. Hindi nakasulod, no? Dapat prano pa kamo to next on Eden. Kaya para kamo tong welcoming committee. Wow, bongga sa welcoming committee. Ang admin lang anay. Ang admin anay po na namon to. So sa maabot temprano ang una ginilaguro makita to si Marnie kag si Miles. Ay, very good. The 2 M's. The 2 M's. 2 M's. MM. MM. Go chocolate, ba? M&M's na ya. Timo ta mo ande. Sa kay Ma'am Vanessa Mayo, good morning dira sa imo sa Minnesota, no? Kay Ruby Fukihara sa Japan. Kay Athea Kim Iriman, aram ni sa karon, no? Yes. And Rose Wenner, dira sa Germany. Merry Christmas sa imo, Rose. How are you now?
Oo. Ba't nakapuli ni si Rosa na sa Germany ever since nga nag-start ang pandemic, ha? Michael June Season, kag kay Ma'am Lily King. Good morning kay Jinky de Alagdon, Star Mayo, and to all EFC members. Hope tani no si Ma'am Lily King kung ari man siya, no? Yes. Miss Gratis Lily sa King, good morning. Dara sa may London. May get together karon ang EFC madama, no? Uy, tani kano, how we wish nga ari makamudiri tani, no, ni Ma'am Van kag ni Miss Jinky, no? Eric Fernandez, good morning, man. Sige, standby na sa aton nga mga balita lokal. Account ko ni ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ko ni bangod man sini mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account ko ni kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account ko ni kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account ko ni batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag informasyon. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 6:08 sa detalye na sa aton mga balita lokal. Personal nga gibisitahan ni Presidente Rodrigo Duterte ang mga lugar sa Negros Occidental nga nalitan sang super bagyo nga Odette. Kaupod sang presidente si Health Secretary Francisco Duque. Suno kay Duque, una gibisitahan sang presidente ang siyudad sang Kabangkalan nga isa sa mga lugar nga dako nga nahalitan sang bagyo. Gusto mahibaluon sang presidente ang problema angot sa pagkadula sang supply sang tubig kag elektrisidad. Nagatag man sang bulig ang presidente para sang relief goods, test kits kag iban pa nga mga kinahanglanon. Dunga pa ni Duque, tinguan Manila nga mapadasig ang rehabilitasyon sa marapektuhan nga lugar kag plano nga magpatukod sang temporary hospital. Magluwas sa Negros Occidental, pagabisitahan man sa presidente iban pa nga mga lugar sa Region 6, 7, 8, 9, 10 sa Region 14, Caraga kag Bicol Region. We will have to look into the delivery of the assistance, the relief goods, the medical and other health-related supplies. So we'll check on the water, electricity, fuel, and other important supplies. Ang kabahin sa pahayag ni Health Secretary Francisco Duque. Ginpaidalom sa state of calamity ang probinsya sa Negros Occidental bangod sa halit nga natugas ang bagyo Odette. Kahapon sang hapon Lunes ang ginpermahan ni Governor Bong Lacson ang executive order nga nagadeklara sa state of calamity. Sa idalom sini ang sangguniang panlalawigan magahatag paagi sa resolusyon sang porsyon sa calamity fund nga i-release bilang immediate assistance sa manapektuhan sang bagyo. Dugang pa ipatuman ang price freeze sa mga nagapanguna nga balaklon sa bilog nga probinsya agud malikawan ang pagpasaka sa presyo sa mga negosyo kag hoarding. Hanggang 10,898 kamapuloyan ang nahalitan sang Bagyo Odette sa Banwa sang Kawayan. Sa datos na presentar ni Mayor John Ray Tabuhara sa Aksyon Radio Bacolod, nga napitsan Disyembre 19, 7,357 sa mga partially damaged kag 3,541 ang totally destroyed. Mayara man sa 34,956 ka mga individual ang apektado nga lunsay gin-evacuate antes man maglaslas ang bagyo sa naligad nga Biyernes. Ang akon diri nga total damage ang houses is 10,898. So sa aton nga members, individuals, mga 34,956. Ang kabahin sa pahayag ni Mayor John Ray Tabuhara sang Kawayan. Nagatalangison samta nagasaysay sa Aksyon Radio Bacolod si Nicole Biasong napatsan sang lola kag pakaisa bangod sa bagyo Odette. Ang mga napatay ang Mosanday Maria Biasong sa 66 anyos kag apo nga si Laika Fadol 13 anyos na nagapuyo sa Purok Dia, Barangay Mambaruto, syudad sang Sipalay. Sunod kay Nicole mga alas 2 sang kagahon sing Biyernes, nagtingwa sila nga magwa sa ila puloy-an agud magpalagyo.
Dugang pa sini 11 sila sa ila pamilya nga uyatay apang bangod sa kadalumon sang tubig kag tuman pakabaskog sang current sini didto sila nagtupa sa katubuhan. Bangod nga hindi na masarangan ang puwersa sang tubig, nagbuhi-anay na sila kag mansig luwas ang ila kaugalingon. Nagtingwa pa sini nga luwason ang pakaisa nga 13 anyos apang hindi na masarangan kag nabuhi-an man sini. Nabatian man ni Nicole ang singgitan sang lola nga halos nadulaan na sang ginhawa apang wala sila sang may mabulig bangod may kabudlayon man sa ilang nga bahin. Si Nicole sangit sa lubi apang naglumpat man ini sa makita ang iloy kag utod nga nagaanod sa tubig. Tubtob nga nagsampay sila sa kawayan kag nagpaaga na lang. Naluwas man ang iban pa niya nga pamilya nga nasangit man sa kahoy kag naghulat hasta mag-aga nga wala na sang tubig. Patay naman ang isa ka manguma matapos luthang sang ginaligar 8 ka armado nga grupo alas 8:40 takna sang gabi Disyembre 19 sa sitio Sampinat, Barangay Libertad, siyudad sang Escalante. Ang napatay kilala kay Naldi Manlanat, 52 anyos, nga pumuluyo sa lugar nga natubuan sang krimen. Nagwa sa investigasyon sa Escalante City PNP nga nagapanyapon ng biktima, kaupo niya pamilya sang ginsulod sa mga sospetsado. Ginsugo nga magwa sa balay kag ginluthang sang makapila ka beses. Duang paginpahapa ini kag ginambalan nga madamo na siya sang naibalaan tungod padayon naghatag impormasyon sa Army. Ama tinaga ang ginpalayag sa Bisaya nga pulong. Ginaligarman nga nagsinggit ang mga sospetsado nga katapos sila sang New People's Army. Sa karong padayon ng investigasyon sang kapulisan, lagip ng aligasyon nga asset si Manlanat sang Philippine Army. Pilaso naman ang 30 ka mga persona matapos maaksidente ang isa ka depasahe nga bus sa National Highway nga sakop sang Barangay Talok, siyudad sang Bago, kagabi. Suno kay Police Lieutenant Joseph Haro, Deputy Chief of Police for Operations sang Bago PNP, halin sa Barangay Maaw ang bus kag padulong sa siyudad sang Bacolod sang nagluntad ang aksidente. Base sa investigasyon sang kapulisan, nag-overtake ang bus sa ginasundan sini nga salakyan. Madasig ang pagpadalagan sang bus kag wala na control sa driver, rason kon nga ini ang nagtakilid. Nakaangkon sang pilas ang driver, kalakip na ang konduktor kag 28 ka mga pasahero. Ang driver sang bus naging kilala kay Steven Cabrillos, 34 anyos sang Barangay Maaw, siyudad sang Bago. Ang preso karon sa custodial facility sang Bago City Police Station para sa nagakaigo nga disposisyon. Health expert nagpahandam sa posibleng paglaptas ang COVID-19 sa mga evacuation centers. Samtang Pilipinas na record ang 3 kaso sang Omicron variant. Ang detalye sa mga balita nasyonal sa magbalik sang Aksyon, Balitang Bayan Numero 1. Kag sa aton mga ka-aksyon bala nga nagapangita dira sang hapon. For Christmas is tradition time. Traditions that call the precious memories down the years. Ululupod kita sa gihapon sa pagbaton sang Espiritu ni Kristo. Kag wala naton ginakalipatan ang matuod nga simbolo sang Paskwa, ang pagpalanggaanay. Halin sa Aksyon Radyo Bacolod, malipayon nga Paskwa sa inyo tanan mga ka-aksyon. Sa diin ka man sa Pinas, laboton ka sang amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. For Christmas is tradition time. Traditions that call the precious memories down the years. Ululupod kita sa gihapon sa pagbaton sang Espiritu ni Kristo. Kag wala naton ginakalipatan ang matuod nga simbolo sang Paskwa, ang pagpalanggaanay. Halin sa Aksyon Radyo Bacolod, malipayon nga Paskwa sa inyo tanan mga ka-aksyon. Sa diin ka man sa Pinas, laboton ka sang amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino.
Happy New Year! Sama-sama tayo ngayong bagong taon. Sama-sama tayong may chance maging milyonaryo. Nagbabalik ang Bagong Taon, Bagong Milyon 2022. Sumali sa Bagong Taon, Bagong Milyon 2022. Ilagay sa isang malinis na papel ang inyong complete name, age, address, contact number at pirmahan. Ilagay sa white legal-sized envelope, kalakip ang alinman sa mga proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH, Love Radio, Yes the Best, Easy Rock, and Aksyon Radyo. May weekly draw na. May grand draw pa. Sama-sama tayo sa Bagong Taon, Bagong Milyon 2022. Hatid sa inyo ng Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, White Rose Kojic, Shield Bath Soap, Charm Fabgone, Smart Dishwashing, Unique Toothpaste, Ginebra San Miguel, Bear Brand Fortified Powdered Milk Drink. Happy New Year! Sama-sama tayo ngayong bagong taon. Sama-sama tayong may chance maging milyonaryo. Nagbabalik ang Bagong Taon, Bagong... Okay, good morning liwat mga ka-aksyon, sa aton dira, si manino mo Michael John season, wala gali karon no? Oo, kaya tayo Birthday gali. sa iya nga bata. Ni Micaela Isabel season. Happy birthday ha, 11th birthday ni Micaela Isabel season. Happy birthday gid sa imo. Oo, From hindi siya your- kadto kay may tari ko aray lang siya sa Bacolod, kay pwede lang siya sneak Saka, lang kadali. Gali ato siya sa Sagay, Sa tayo medyo Sagay. layo action boy. Kung nari sa tayo sa Bacolod, at least makahapit sa kadali, madalaya ang tunga, Lechon, ang binis tunga. ni Micaela. Ang tunga, bibisan tunga lang o siya ng ulo lang. Ato galing sa Saud Sagay. Oo. Ting matabo sinada, madalamang na sa Toad Litson nga kuan na, pero ti para lang na sa aton kay wala ning EFC kay mapuli na mo. Para napaksyon lang. Correct. Napaksiw na kadaan. Ang napaksyon nga daan. Napaksiw pag dyan Ayos kadaan. to. Kaya para pag-abot pritoon, tanan. Ano talang iiniton, tanan. Especially nga nakadaog sa microwave. Correct. Tapos sa part of the house, mo yan. May microwave na kung daan kay Okay, last man. year nakadaog mo ko mo. Nakadaog ka man, microwave. Yung microwave, so, di pareho tayo microwave. Tungaon ta na lang. Or i-microwave mo na lang ka mo pagatag sa ako. Nagpirti ka tamara. Grabe, naging yan Sige Sige. Happy birthday liwat kay Micaela Isabel season, no? Enjoy your day. Si Yannick, nila nga yung fish gali kay Dennis. Excited ako actually dalaan niya man ko fish. Ay, very good ka mga sadya sa Daman inyo mo lang. ng Dennis, ambal ni Dennis guys ako, nang dalo niya ko ng fish, ang zebra type na black. Kita mo na. Oo Siling ko Malmal na. Amba ko siling ko kakao na sila bugas. Dalaan niya na lang ako kuno bubod. Next dance. Damo na natudloan ta ka kuno ka mabakal sa mga bubod mo na. Patudlo ta kay naanad ko na Dennis mo. kay fish expert siya daan. Stella Tafalla Laus, good morning man from Malaysia. Good morning dira sa imo. Feli Borneso. Sige lang kay Okay, kaya Miss Jinky Dialagdon. Good morning sa mo, Miss Jinky, and thank you so much sa 200 stars. Good morning lang kay Mr. Beboy Villastor, Star Mayo, Doc Mat Mayo, kag hindi ko na makita ang sugpon gidyo. Basta makita mo the Action Boy. Oo, sila ni Kuana. Basta mag-send siya stars, tapos do kalawig, hindi ko mapindot Hindi mo ang mapindot, ang oo. Seymour. Buta nga mo na. Sila na ni Raymar Swatu Imperial. Sige be, pa-check ko bi May Action Boy. kadali lang. Pero sa dalong, basahon ko lang anay. Si Ma'am Nya Lulit, Dialagdon, Papa Joe, Kirina Villaflor, Aldrich, John Apil, John Apil Al, Cherry Lynn, Jen Dialagdon, Graziel, May Villar, Jay Nagor, Lady Red Alefior, Rose Villaluna,
Tali Casanya, Anabel Refuela, kag sa tanan niya family sang Barangay Pandanon, DSB. Salamat, gid. Okay, you're welcome. And thank you, man, Miss Chinky. Kita mo? Oo, kita ko. Kita ko. Diba yung maging ba? Si Miss Lily King, good morning. How I wish gid maka-attend sa get-together sa EFC. Looking forward to see you all. But after Christmas, ma-lockdown naman ang London. Ahay. Ay, gali ka. Sige Kaya lang, Miss nag-search Lily naman King, guro sila. Basi, may Omicron to ba sila, no? Oo. Variant. Sige lang, Miss Lily King, everything happens for a reason. Next year, Yes. Meron pa man next year. Okay? Sige. Margie Abatayo Padilla, good morning, man. Panami ako, family Flora Abatayo Padilla Belnas, watching from Kawayan. Uy, kamusta ka mo dra sa may banwas ng Kawayan? Hardly hit na ni sila mo. Yes. Ang Kawayan. Teresa Linaha Kayaw, good morning, man. Domingo Barneso, good morning. Erla Vega, kay Gina Macapasientos, good morning. Dra sa may barangay 29. Hello. And kay Sir Edwin Pineda, good morning, Sir Edwin. Dra sa may Lakewood, New Jersey. Maayong aga dra sa inyo. Sige, aga dra. Kay Sir Philip Alonsagay, kag Mama Eleanor Fukuda sang Japan, good morning, man. Yes. Sir Roberto Gallo, si Ma'am Alma Alvarez, kag the RG Boys, good morning. And of course, si Tito Romel Gallo. Good morning, man. Kag si Miss Jinky nag-PM di sa ako, no? Nya mangkot sa kunkasan, no, ang iya sang EFC lingko karon na mga 1 PM nya wala ka mo kahambal sa amo na kay tani maka-share man sila ko, no, ni Ma'am Van kay pamangkot man si Ma'am Van. Kay abi guro niya abi namon anay kun nang virtual ng bla ka mo ko virtual na para sa inyo nga sagwa nga maka-join ka mo pero ang taga diriya sa Pilipinas ari di sila. Yes. Perfect na. Sige lang at least bisan paano natinguan man nga sa Aksyon Radio nga bisan paano may mga share kita sa aton. Maka-kon kita, maka-get together kita, no? Next year. Okay na tong kuan nga paluto ko sa imo nga pagkaon para sa ila? Okay na, planchado na to. Kagaon pa lang ginpaluto ko na to ya. Sa ano pa lang? Kagahon paluto mo na. Pag abot yan nila, pungko na lang kag hamal dahil. Hamal! Grabe, no. Sige, So, medyo ang guwa sinakaroon do, medyo merienda sena na ang preparar sina. Panyaga niya gyapon. Wala ni merienda, yan kay iba niya pasmado. Alauna, nagapanyaga. Ang iba niya daan niya, alas 10 pa lang malalim na sila balay ko. Halong-halong kay karma kaksyon halong ka sa biyahe, halong sa biyahe, mga kaksyon natin. Ang gifts, hindi malipat, Posible malimutan. May exchange gift, karon di ba? Exchange gift, any amount. Basta halin sa imo tagipusoon. Wala ginasang problema. Okay? Kaya paano pag dalawang puso ko? Dalawang puso mo, tidua ka gift. Hatag mo sa akong isa. Standby na sa mga balita national. Ang Pasko isa ka selebrasyon sang dako nga gugma sang Dios. Iniimbitasyon man sa paghatag sini nga gugma sa isa kag isa. Sining tiyempo sang COVID-19, kita ginahatagan sang kahigayunan nga mangin alagyan sang dako nga gugma sang Dios. Pagi sa aton pagtatap, pagbulig, kag ululupod na pagpanglakaton bilang simbahan sang paghigugma. Gani, sa sini nga Pasko, wala sing maulihi, wala sang mabayaan. Ululupod kita sa Pasko. Ululupod kita sa paghigugma. Kabay nga bendisyonan kamo sang Dios sa sini nga Pasko, kag ang inyo pagsaulog sang bag-o nga tuig mapuno sang iya nga grasya.
For Christmas is tradition time. Traditions that call the precious memories down the years. Ululupod kita sa gihapon sa pagbaton sang Espiritu ni Kristo. Kag wala naton ginakalipatan ang matuod nga simbolo sang Pasko, ang pagpalanggaanay. Halin sa Aksyon Radyo Bacolod, malipayon nga Pasko sa inyo tanan mga kaaksyon. Sa diin ka man sa Pinas, laboton ka sang amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino! Aksyon! Balitang Bayan, Numero 1. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:28 sa detalye na sang mga balita nasyonal. Nagpaanda naman ang health expert ni si Dr. Tony Liachon sa posibilidad na maglapta ang COVID-19 sa Visayas kag Mindanao bangod sa pagginutok sa mga nahalitan nga pamilya sa mga evacuation centers. Ginpanumdum ni Liachon nga importante nga ma-monitor sang gobyerno ang sitwasyon sa mga lugar nga gilaslasan sang Bagyo Odette sa mga mabot nga semana, labi na kag manubo sa gyapon ang vaccination rate dire. Ini kasunod sa pag-ako ni Department of Health Undersecretary Mierna Cabutahe nga manubo ang resulta sa National Vaccination Day bangod sa Bagyo. Angot sa naging pahig pa ni Liatson nga prioridad nga maasikaso sa ang matao sa evacuation sites kag matagan sila sa mga kinahanglanon nila batok sa virus kaangay sang face mask kag alcohol magluwas pa sa pagpadayon sang bakunahan. Na-record sa Pilipinas sa ikatatlong nga kaso sang Omicron na variant. Sa report sa Department of Health, nagpositibo sa Omicron ang 36 anyos nga wala na bakunahan. Isa ka returning Filipinos gikan sa Qatar ka nag-abot sa pungsod sa Nobyembre 28 nga may travel history gikan sa Egypt. Napaidalom na sa karon sa quarantine ang nagpositibo sa Omicron. Ginausisa pa sa gobyerno kung may mga naapektuhan nga bakuna sa paglaslas ng Bagyo Odette sa Central kag Southern Philippines. Suno kay Vaccine Czar Carlito Galvez Jr., nabato na nilang report nga may isa kagatos ka vials ang Pfizer vaccines ang nausik kag subong nagapadayon ang assessment tungod nakitaan ang warehouse nga nagkalagwa. Nagpasalamat naman si Galvez bangod minimal lamang ang naapektuhan sa bagyo. Ginpahayag ni Senator Sherwin Gatchalian nga may 200 milyones pesos nga napain karon nga tuig ang Electric Cooperative Emergency and Resiliency Fund nga mahimo gamiton sa pagpakayo sa malinya sang kuryente kag power infrastructures nga nahalitan sang Bagyo Odette. Suno kay Gatchalian ang nasambit ng pondo ang mahimo gamiton si National Electrification Administration o NEA. Dugang pa ni Gatchalian mas mapadali ang pag-check sang kalaparon sang kalitan kag koordinasyon para sa emergency relief sa mga apektado nga pamilya kung may kuryente. Si Gatchalian ang principal author kag sponsor sang Republic Act number 11039 o kon ECERP law nga tuyo manghatag sang gilayon nga financial assistance sa electric cooperatives para sa pagpakayo sa managuba nga linya sang kuryente kag distribution facilities. Hintay dalo na sa restrictive custody ang apat ka personnel sa Taguig City Police Station bangod sa pagka-involbar sa ginaligar robbery sa isa ka Japanese kag sang iya Filipino partner sa Pasig City. Ginkilala ang mga suspect nga sa Jason Bartolome, Merica Di Solo, Christian Jerome Reyes kag Patrolman Kirk Joshua Almuhera. Gindakop man si AJ Mary Agnas nga ginpahayag nagatrabaho sa mga biktima samtang isa pa ka suspect nga si John Carlo Atienza ang nasapwa naman nga patay sa Kalayaan Avenue kag Tolentino Street sa barangay Pinagkaisahan, Makati City sa Biyernes ng gabi. Base sa kuha sa CCTV sa barangay, nahulog ang bangkay ni Atienza sa motor nahulog si Atienza sa motor nga daw wala na sang kabuhi. Nahulog man gikan sa salakyan ang kwarta nga yara sa sako kay isa ka armas. Sa investigasyon sa NCRPO, ginsulod sa mga suspect ang balay sa mga partner sa Barangay Kapitolyo kagintayaan sang armas ang mga biktima. Ginpuwersa pa sa mga suspect ang ining Japanese nga buksan ng vault nga mainod nga cash nga nagalamot sa 30 milyones pesos kag mga malahalon nga cellphones. Gilayon naman nga nagreklamo ang mga biktima sa Barangay Kapitolyo.
Walo sa overseas Filipinos nga biktima sa human trafficking kag illegal recruitment sa Syria nakapauli na sa Pilipinas sadtong Disyembre 7, 2021 sa bulig sang Department of Foreign Affairs kag nagpasalamat ang repatriated sa pagtinguha sang DFA kag Philippine Embassy nga sila ang mabuligan kag makapauli sa Pilipinas. Sunod sa mga Pinoy repatriates, biktima sila sa kalakasan sa ilang mga amo sa Syria. Pagabuligan naman sila sa Philippine Embassy sa Damascus nga lagson kag kasuhan ang ilang mga illegal recruiters sa Pilipinas, Malaysia, Dubai, amo man sa Syria sa bulig sang Philippine Overseas and Employment Administration, Interagency Council Against Trafficking kag Blas Opel Policy Center. Inyong ipamatiyan ang ating mga balita diri sa Aksyon, Balitang Bayan, Numero 1. Standby na sa Aksyon Report, second portion, upod ka Aksyon Fred Salanga. Balikan naman kita sa Aksyon Balita Morning Edition, upod yapon sa inyong news team. Aksyon Dorel, Cabatu. Kag-Aksyon Boy Duran, mga ka-aksyon din ka man nga bahin sa Pinas, labuton ka sang amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa